Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Alkalde sang syudad ginpahanumdum sa publiko ang importansya sang earthquake drill. Pasado alas 8 Biyernes ang aga sang mabatyagan ang paghulag sa Iloilo City Hall building. Kasunod sini ang amat-amat nga pagpanaog sa mga empleyado padulong sa gindesignar nga evacuation area. Kalmado kag matawhay ang pagpatigayon sang evacuation. Sa datos sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, magnitude 4.5 ang linog. Ang lokasyon sini nakatungdan sang San Joaquin, Iloilo. Nabatyagan ang intensity 4 sa Miag-aw, Iloilo, samtang intensity 3 sa Aninii kag Hamtik, Antique. Intensity 2 naman sa Bago City kag Sipalay City sa Negros Occidental kag San Jose de Buenavista sa Antique. Samtang intensity 1 sa Iloilo City kag Valderrama, Antique. Gilayon gin-inspect ang City Hall building antes ginpabalik sa tagsa katalatapan ang mga empleyado, pati na ang may mga transaksyon. So far daw okay man daw agad kita problema si Mitch nagpalibot di katawo kay na why problema ang City Hall. Para sa alkalde, sa insidente kaparehos sang linog, may dako nga papel ang earthquake drill. Muna nga drill kita sa earthquake. We always have earthquake drills para nga daw automatic na sa aton kung ano obrahon ta. And I am so happy diri sa aton sa City Hall. Naguluwa gid ang tao tanan no, and daw organizement sila why gin kulbaan, and I think that should always be the case. Importante sa earthquake drill ang eksakto nga pagpatigayon sang duck, cover and hold technique. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Task Force Alambre mas ginpasangkad ang pagpanghawan sa mga dangling wires kag daan nga poste. Halos wala nagapahuway sa pagpanghawan sa mga nagalaylay nga kable kag daan nga poste ang mga tinawo sang Task Force Alambre. Target sang Task Force nga makuha ang mga ini sa labing madali nga tinion. Well, the name of the task force is actually Task Force Alambre. It was an old task force nga revived lang by the issuance of EO number 145 series of 2020. And the main purpose is to get rid of spaghetti wires or ining dead wires na nagkakalabit sa aton nga mga streets, and also to remove redundant poles and to provide proper crossing spots sa mga installations of both telecom and power utilities. Ginatos na ka nagadoble nga daan nga mga poste sang street light kag naganilapta nga mga kable ang ilagin panghipid. Nauna dirigin mando na ni Mayor Jerry Treñas ang pagbuhi sang Task Force Alambre. Nagsugod kami diri sa GM Basa, and the first instruction was just to tidy up no sa aton mga installations. And then nagsunod kami sa Mulyelone, kay kadamo sa una sang gahililay nga poste dira, and then unsightly man ang bundled conductors and wires dira, ginubra na namon. And then nag-proceed kami just before dinagyang last year, this year I mean, sa GM Basa, no? And wala namon matapos ang sa GM Basa ang undertaking because pag March nag-lockdown na kita. And nagsugod na ang mga limitations as to movement when it comes sa protocols on COVID-19. No? But eventually, na-revive naman ang amon nga trabaho liwat, and we proceeded sa clearing sang mga puste sa tunga sang dalan dira sa Timawa Molo, and also some dangerously leaning poles in Luna Street, La Paz, and also sa Haro Plaza. Ang JM Basa ang isa ka lugar nga may pinakamadamo nga dangling wires, gani ginatutukan sang task force. Ang instruction gid ni Mayor is that all plazas should be freed from pole and wires installation. Meaning pag plaza siya, wala gid siya poste, wala siya wiring. So ang Plaza Libertad is now being done, and we hope to finish this within the week. Samtang ipatawag naman sang task force ang mga tiglawas sang telecommunications company para istoryahan ang husto nga pagpangtakod sa mga kable, agud hindi mabutang sa wala ang ginahimo nga clearing operation. Strikto nga ginapatuman ang iningalihok para mas mapatahom ang syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 15 ka mga estudyante sang Iloilo City Community College ang nakabaton sang Tertiary Education Subsidy.
Third year sa kurso nga Bachelor of Science in Tourism Management sa Iloilo City Community College si Josabeth. Puno siya sang paglaom nga matapos ang kurso kag makapangita sang trabaho. Dako ang iya pasalamat sa oportunidad nga makaeskwela sang libre sa Iloilo City Community College, ilabi na subong nga may pandemya kag online kag modular ang pamaagi sang pagtuon. Sobra gid siya kadako nga bulig, especially sa kami nga mga students nga we are mahamalagi namon, we are financially lack for amuna, and we are so very thankful nga naging napilian kami kag na nakaambit kami sa amon nga sa program. To our beloved Mayor Jerry Petrenias, we are overflowing indeed blessed for this program. Thank you so much kay kami nga mga estudyante nga nakaambit subong, especially these times of pandemic. Tama gini ka helpful sa amon, tama gini ka dako nga bulig ang ini nga programa. And amula na ang kapasalamat gid ko nga kabay pa damo pa nga mga estudyante, not only us but damo pa nga estudyante mabuligan, kag I know kung mabuligan man sila, this will serve as their alarm clock to continue and pursue their education. Isa si Josabeth sa 15 ka mga estudyante sang ICCC kag mga bata sang 4Ps beneficiaries nga nakabaton sang tertiary subsidy education gikan sa Commission on Higher Education. Benepisyaryo man diri amo si Glyzel nga naggraduar sa kurso nga Bachelor of Science in Office Administration sa ICCC. Mayor Jerry Petrenias, madam, ugid nga salamat sa bulig nga ginhatag mo sa akon. Kag isa ako sa mga nahatagan mo sa bulig, sobrang dako gid nga bulig ni sa akon since subong nga COVID. Ang DSWD among nagapatigayon sang background check antes mapilian nga mangin benepisyaryo sang tertiary education subsidy. Ang mabato nila ni kada isa is 20,000 per semester. Until the time sige sila eskwela, sige na nila once they qualify, sige na nila mabaton per semester. Mensahe sang alkalde sa mga benepisyaryo, Amligan gid nila ang nakuha nila halin sa gobyerno bilang scholars ang aton nga pungsod. May obligasyon sila nga mausar gid ang pondo sa maayo. promisa sa mga benepisyaryo gamiton sa eksakto ang nabaton nga kantidad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.